team. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, bakante nga mga COVID beds sa mga ospital sa probinsya naglambot sa masobra 50%. 71 anyos nga lalaki patay patapos na igo sang nakakas nga goma sang truck. Sa balita nasyonal, pag-release sa ngalan sa mga nagpositibo sa COVID-19, ginakonsiderar karon sang gobyerno. Octa Research ginapa-imbestigahan sang kamera. Maayong aga Bacolod, may aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Agosto 5, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Hi, this is your plantita. Let's talk about... Good morning, Action Boy. Kaya sa tanan natin nga mga ka-action, tsakto man dang ako nga. Doon na imbaan naman ko di ako sa piyak. Doon naggamay ka. Ano man, hindi ko kabalo. Good morning, Dana. Ba una-una gid comment? Ma'am Maria Luisa Melos. Good morning, Ma'am Luing. Kagay Sir Melchor, dira sa may Bago City, of course. Teacher Romela Arevalo. Kag sa iban dira nga mga teacher sa General Araneta. General Juan Araneta. General Juan Araneta May Y pa na Elementary eh, may Y pa na eh. Yes. Good morning dira sa inyo tanan. Jerome Sigaton, good morning man from Saudi. Nona Agravante, may aga Sir Boy Action Duran. Hambal niya. Elijah nga pala. Ha? Elijah, ang pangalan niya Elijah nga pala. Ang apelyido nga pala? Nga pala para PLA. May aga watching from Riyadh, Saudi Arabia man. Dennis Richard Tibor Roma, good morning. Uy, ari ang bana ni Teacher Romela Arevalo, Tita Shello Arevalo, good morning. Naga-monitor sila, ara naman siya sa Tanawan, Kabankalan. Hindi ka sila sa ilamunan, kasi sa ilo sila. Oo. Ligat pa kita tumagid sa hinubaan. Nagligat sa ilamunan, Kabankalan sila, tapos nagsailo naman sa Tanawan. Yes. Grabe, no? Grabe. Kay Mox Espanyola, Banwa sa Isabela, good morning, Connection Boy. Na-follow mo dara? Sunod ko pa, napangita ko pa. Awara, kita ko Oh, kita mo da kayo mabaylog din yung ko ano kailan. Kaya do kayo. Kasi sino ka nito yung mo to? Dira ka na kay Ma'am Mary Grace. No, nagravante na ba greet mo na? Oo. Si Ma'am Vanessa Mayo is also watching. Kag kay Mary Grace Eugenio Fermin, good morning man. Kag kay Jelord Siando Humaway. Sa may barangay Burgos, Pontevedra. Kag si Maninoy Muwan Bol Gallo, good morning dira. Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. May aga dira sa inyo kay Janice Laus, Marikyat. May sa mga ngalan nila no, Marikyat. Earl Melson Regalado kag iniya kuan ni sawa nang sa Japan ni siya. So iya ginsulat iya the Japanese character man. Basahan ka? Basa? Hajim nila jo. Ay kaya na. Amo na yung ngalan. Good. Amo na sa. So Dumila yung inchik ba? go for medals kuno kita subong. No? Yes. Subong adlaw ang hampang ni kuan ni Yumer Marshall kag ni Carlo Paalam. Hindi ko ka no. Lula ko nakita gina. Sige lang, kabay pa no nga mag daog para Go for gold. Why kita para sa gold ayon. Claire Badera Villaram watching from Barangay Burgos, Cadiz. Okay, nangina Burgos to Pontevedra to ya. May Burgos mo ta dito, Burgos pa? Oh, Burgos market niya to niya. Okay. Kay Jerry Azero Jr., good morning man. Kag kay Nikki Bantulay. Siling ni Elijah nga plan. Real name ko po, Jonah Blanco. Jonah Blanco. Ang real name niya. Ining Elijah nga pala, bla?
Oo. Ang Si real name Elijah niya, ko pala. Jonah Blanco, taga Davao. Okay. Good morning dira sa imo, ano? Ibutang niyo ba na inyong pangalan? Wala nga to. Alex Montesa, good morning man. Kag kay Rochelle Fulgencio Susana. Okay. Kag kay Bia Jonathan, good morning kano kay Kagawad Mami Ems. Ha? May kagawa rin niya, alam mo gida sa bozo. Alam mo ginabi para kina Para gida sa boat bayi. Gani, mga taga Bacolod, ay mapaano na sila masaylo sila registrations. Transfer sila. Masyado. Amo gina sa transfer. May mga fish pond. Ako ganun nag-transfer lang ko di sa ako registration sa pagdalagan ko Kagawad eh. Wala. Oo, kahit sa bago ko halin mo. Ay, perfect. Pero dire na ko gidi ko istorya po. Kasi sige karon man kasi ukayon to imo nga no. May balay ko daya, ano ko nag-star. Yes. Homa Lumena, kag kay classmate ko Emmanuel Hirona, Totong, good morning tong sa imo. Do papuli na ni siguro ay, no? Halin. Ti kay Siman ni siya mo. Okay, abi ko halin lang sa Alam mo, alin siya sa Cadiz, mapuli na. Oo, abi ko mo lang na. Melissa Montinola, may aga dira sa imo, kag sa mga classmates ko dira sa Sagasa. Okay, standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos ang kaligad sa tag ng alas 6. Detalya na sa mga balita lokal. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga masobra 50% ang bakanteng mga COVID-19 beds sa mga ospital sa probinsya. Ginehemplo ni Diaz ang Cadiz District Hospital nga may masobra 30 ka bakanteng COVID-19 beds kag 20 naman sa Valladolid District Hospital. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Diaz nga indikasyon ini nga dako ang nabulig sang lapnagon nga vaccination rollout tungod nagnubo man ang mga nagapositibo sa COVID-19. Suno kay Diaz, kung basihan ang positivity rate sa probinsya halin Abril tungod sa Hulyo, padayon ini nga naganubo. Samtang ginpasiguro ni Diaz nga wala nagakumpiyansa ang probinsya, anuman nga variant sa coronavirus ang mamonitor kag ma-record. Ang ato naman ospital, makita mo nag-duty ang aton nga pasyente. So, subong ang aton nga mga hospital sobra 50% ang bakante. Even sa aton nga Cadiz District Hospital, dako man sa bakante ta. Sobra 30 plus ang aton bakante. And then sa Valladolid, about 15 beds ang aton nga occupied, but 20 ang aton bakante. Ang kabahin sa pahayag ni Provincial Administrator Refrando Diaz II. Samtang bastante naman ang supply ng medical oxygen sa mga district hospitals ng Negros Occidental. Ano yung pasiguro ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa pihak sa ginakabalakaan nga pagsaka sang demand sang oxygen sa syudad sang Cebu bagod sa pagdamo sang kaso sang COVID-19. Sino kay Diaz, may kaugalingon nga medical oxygen plant ang probinsya sa tupad sa Teresita Halandori Provincial Hospital sa syudad sa Silay nga sarang makahatag sa nagakaigo nga kinanglanon sa mga hospital. Dugang pa ni Diaz, kapin sa 1,200 ka mga oxygen ang ginakonsumo sa district hospital sa Cadiz, Silay kag Kabankalan kada bulan kag may sobra pa nga 350. Gin pa siguro pa sila nga nakahanda ang probinsya sa anuman nga senaryo bangod preparado man ang isa ka pribado nga supplier sa pag-supply paagi sa ginpermahan nga consignment agreement. Aton nga mga hospitals ready gid ang aton nga mga high flow nga oxygen delivery system sa aton nga mga pasyente kompleto na. We have 16, no? So in the process man si Gov nag-order man nga tanan pa nga mga equipment i-upgrade yung ipadamuon. Ang kabahin sa pagpahayag ni Attorney Refrando Diaz II. Sa iba maraton nga mga balita lokal, naglambot na sa 87,079 ang kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 671 kahapon. Ang probinsya sa Iloilo ang may 230 ka kaso, ginasundan sang Aklan nga may 192, siyudad sa Iloilo may 93, Capiz 49,
Antique 36, sa Ciudad San Bacolod 32, kag Guimaras 5. Samtang 1,224 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 75,145 kag 34 ang bagong napatay kag ang death toll karon nagdangat na sa 2,008. Ang Western Visayas mayara sa 9,905 kaaktibo nga kaso sa coronavirus. Patay naman ang 71 anyos nga lalaki matapos naigos na nagakas ng assembly hub sang goma sang 10-wheeler truck. Las 10 ang aga Miyerkules sa Langka Stop Alegria, Barangay Cabawag, Syudad sang Cadiz. Ang napatay kilala kay Bernardino Abad, samtang ang driver ng truck ang kilala naman kay Reynaldo Derder, 37 anyos. Sa pagpangusisa sa Cadiz City PNP, nagabiyahe si Derder halin sa sur pakanto norte. Apang pag-abot sa lugar, napalos ang assembly hub kag nagdiretso kay Abad ang yara sa kilid sang dalan. Gindala pa si Abad sa Cadiz District Hospital apang indeklarar nga dead on arrival sa attending physician. Wala sang kasong ipasaka kay Derder matapos nagbulig naman ang tagias ng truck sa pamilya ni Abad. Ginpangunahan naman ni Nokpo Provincial Director Police Colonel Romy Palge ang turnover ceremony sa tunganan day Police Major Junji Liba kag Police Captain Ronald Santillan nga mo ang bago karon nga officer in charge sa Candoni Municipal Police Station. Sunod sa kay Nokpo Deputy PIO Police Lieutenant Abigail Donasco, natapos na ni Liba ang duha ka tuig nga pagserbisyo sa Candoni PNP. Si Liba ang assigned sa karon sa Provincial Headquarters. Dugang pa ni Donasco, natala na naman nga i-reshuffle ang Hepe San Talisay bago kag Escalante City Police Station. Ginpasalamatan naman ni Piero 6 Director Police Brigadier General Rolando Miranda sila Castellana Mayor Romayla Nicor mangilimutan matapos nagdonar sa duta ka masalakyan para sa magkapulisan sa Banwa sang La Castellana. Sa interview sa Aksyon Radio kay Lieutenant Abigail Donasco, ginpayag sini ginpangunahan ni Miranda pagperma sa Deed of Donation sa gindahan nga 1,000 square meter nga duta sang lokal nga panguluhan sa Banwa sa La Castellana agud mapatindog ang bag-o nga PNP Standard Building. Kasunod sa amo kay watan gin turnover man yung mga limutan ng duha ka masalakyan kag 3 pa ka mga motorsiklo para sa mga kapulisan sang La Castellana Municipal Police Station. Nagpatigayo naman sa surprise red spot inspection ang Negros Occidental Provincial Internal Affairs Service sa pila ka mga police station sa Central Negros. Sunod kay Senior Master Sergeant Rami Bando, tuyo sa nila nga makita ang kahandaan sa kapulisan. Lakip na ang pag-usisa sa matinlo nga mga uniforme kapag audit sa mga gin-issue nga mga armas. Duha pa ni Bando, ginlibot na nila ang mga opisina gut usisaon ng katinlo sang police station bilang kabahin sang mando ni Chief PNP General Guillermo Ilazar para sa intensified cleanliness policy. Sa katapusan nga balita lokal, nagapaday naman ang manhunt operations sa 94th Infantry Battalion batok sa New People's Army sa natawang enkwentro sa ginabulabanta 30 ka miyembro sa Regional Strike Force sang Kilusang Rion Negros NPA sa sitio Agbagakay, Barangay Santol, Banwa sang Binalbagan. Sunod kay Colonel Leonardo Peña, tagpamuno sa 32nd Infantry Brigade, naglawig sang napulo ka minuto sa pagbayluhanay sa lupok kag na-recover sa militar ang nagkalain-lain nga sa isang armas luthang, duha ka handheld radio, medical kit kag madamo pang iban. Naaresto man sanday Angelo Guzman alias ka Pacquiao kag Eduardo Estrada alias ka Edo. Lunsay residente sang syudad sang Giul nga Negros Oriental kag ginpatihan nga miyembro sa Central Negros Front 1 matapos gintudlo sa mga sibilyan ang ginpanaugan sang mga ini. Ginpahag man ni Peña nga wala sa napilasan sa hanay sang militar. Pag-release sa ngalan sa mga nagpositibo sa COVID-19, ginatunan karon sang gobyerno. Samtang Okta Research, ginapaimbestigahan sang Kamara. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Kag sa ato naman, Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
babae nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan. Sakay Claire Badera Villaram, natamyaw niya lang iya pamilya sa Don Salvador Benedicto sa pamilya Villaram kag Badera. Tanan nga nagamamati sa Aksyon Radio, no? Rodora Rosales sa family Bulyag kuno si Isabela sa Granada from Bong sang Navotas City, Manila. Cory Vidaha ang aga dira sa imo sa Kuwait. Of course kay explicar gid just ini si Elijah nga plao. Tenyo kaya kandune ko sir, ma'am. Ate okay. So good morning sa mga taga Kandune dira, ha? Taga Candonians. Mga Kandonians. Sa social ba? Hindi na abi ka na mga Kandunist. Cantonese? Oo. Hindi Kandunanon. Kandunao. Yung Bacolod, Sa Kabiri-Ilonggo Bacolod. Tiki taga Candones. Bacolod nun. Talisay nun. Ti Kandunanon eh. Ari kayo ito ka foreigners ang Candonians. Kandonians. Do ka kuha naman sa nga Kandunist. Oo. Candoneses. Jesus Jescon Condino, live lang sa La Carlota. Kay Judania Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. F. Smart Tadeo Salcedo sa Tanza, Cavite. Jomar Idulag from Sipalay City. Kag kay Miss Jinky Dialagdon dira sa Phoenix, Arizona. Yes. Ihada ko Carol Montoya. Good morning, man. Niya ka. Nakabalik na siya, no? Oo, sa Manila. Yes, oo. Pagkado gagawin, balik naman di siya. Ay, saya. Ang saya. Ang saya. Saya. The travel lang. Si Kagawad Ems Aboso. Kagawad, good morning. Good luck sa sports. Ara naman, nadlod na yaw. Wala na yung limit, yeah. Ate, sige Leo Santuele Quirino, good morning man. Jola Garcia, nagapamatigid ko na sila sa Gimaras. Lodla, uy, kamusta dira sa Hindi Gimaras? sa mati, pagka-isa ko na. Hindi ka mati. Ay, mandatory. Ha? Mandatory. Mandatory na yan sa pamilya, mga classmate. Hindi, no, ikaw, hindi mo lang pinakatuda mo, supporters. Mga Renatics. classmate, pamilya. Abi, mag-comment ka mo da, tapos kilala niyo sa Action Boy. Putangin niyo liog, hashtag Renatics para mabalaan namon. Renatics. Uy, Renatics na yan, nato na, ano. Jocelyn Joy Evangelio, good morning. Bacolod, watching live from San Enrique. Kay Romel Gallo, ano ni Maninoy man? Utod. Utot. Utod eh. Ari natin sa subong nga pag sa Puli alin sa Las Vegas. Maninoy. Good morning. Kag si Lori Lee Alvarez. Yes, good morning sa inyo dira tanan. Kita mo si One Ball Gallo, tapos Alma Alvarez Gallo. Teniya Romel Gallo, Lori Lee Alvarez. Intindihan mo na. Okay, good. Amo na iyang mayo da. Amo na iya. Para ano na daw kapos lang balaw. Family affairs. Oo. Kapos lang yung mga mag-insindihan, yung mga topic lang. Na. Good. Good, no? Kay Sir John Anabia Kawit, good morning. Watching from Manila kono. Rhea May Salboda Ladio. Good morning. Kay Abrenica Wendell
Greet niya lang kuno happy birthday sa amigo niya nga si Robert Supapo nga nagahiwat sa kagahon nga adlaw sa iya birthday sa Buena Royal, Barangay Estefania. Salamat. Happy birthday to you. Oy, happy birthday man Aksyon Boy kay Aksyon Nani Kirao. Yes! Kasugata naman naman lechon sa dalong. Yan, siling ko natin padalaman si Marnie, kinaga panguna, si Yani, kinaga nauna. Yan, ni Kirao. Kirao, siya kinaga, kuhanin ko na, daw majorit sa bla. May parada. Ako yung pagsaka ko, kita ko, ara sa kay nang nilni, kagina, mga baboy, mga kape. Kaya malila, ihawo na kami karon, mga kape kami danay. Amal na ako si Jumarito gabi. Niya, tomorrow niya, English pa na mo, niya tomorrow, estopado. Wow! Estopado din ko nga ano. Basta niya estopado. Basta estopado naman yung mga... Gala ko si Marnie, dumajurit sa blanco. Gamo! Pala dali. Do, ano ba? So, nagkasunod siya. Do, ano nga ganit tawag? Sa mga lead na pala sa mga sheep, bala sa mga karnero, bala. Kung shepherd eh. Tara, ka ba? Tingin babae siya. Shepherd. Kailan? Tala ka ba? Wala kami matunda ng mga listeners sa atin. Sige. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, good morning Dra. Happy birthday, nani ha. Sige, iway mo Ay! Happy birthday to you! Pero on air ka na ni-greet na siya. Man, Lito Dayap, Binong 70, good morning man. Kay M. Smart Tadeo Salcedo, Hill Javier, sa Quiapo, Manila. Sa Quiapo ka na pa? Aro eh. Nagpahula na ko sa Nagbakal ka na to sa mga anting na damo. Kita mo, hindi ka kadaog sakon. Yung anting na da. Suset Alunan, kay di lang taman, Raymar Garanyo Lingoste, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Sige, go. Kaya Jomar Edula, good morning man. Kay Ma'am Jinky Delagdon, rin na. Kay Maria Corazon Gumban, Ninfa Ibanez, good morning man, watching from Tangub. Mario Bacalco Erad, good morning. Naga-monitor na sila kuno sa La Carlota City. Merla Gonzaga, good morning. Kaya Ana Sinora, good morning man. Of course, Mercedes Chang. Maing aga, naga-monitor sila kuno sa kibot mo kay JM. Pagbataan. Baka panuktok mo lang ito. Tadbak sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Numero 1.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 24 sa aton mga balita nasyonal. Ginapatunan sa karon sang gobyerno ang pag-release sa publiko sa mga ngalan sang persona nga nagpositibo sa COVID-19 agud mas mapasangkad ang contact tracing efforts. Suno ka Employers Confederation of the Philippines President Sergio Ortiz Luis Jr. dako mabulig sang suspensyon sa confidentiality sang record para sa mga nagpositibo tungod makabenepisyo diri ang publiko. Duwa man ni Ortiz Luis, tuyo man sila agud malikawan ang mas malapad pa nga lockdown. Palayag pa sang ECO President, may pila na ka public figures ang ina-practice ini sang ginanunsyo nga natapikan sila sang COVID-19 paagi sa pagbulig sa contact tracing efforts. Contact tracing czar kag Baguio City Mayor Benjamin Magalong nga nagapabiling niya dako nga problema sang gobyerno ang kakulang sang pondo para sa renewal sang kontrata sa mga contact tracers. Sunod kay Magalong, nag-expire na sa Hunyo 30 ang kontrata kag ginpalawig lamang tubtob Hulyo 30. Dugang pa nagatingo sa karon ng Department of the Interior and Local Government agud makakita sang pondo agud mahatagan sa o kun ihatag sa mga nabilin nga contact tracers tubtob bulan sa Desyembre kag ining makabig kritikal bangod sa pamawag nga dala sang Delta variant. Sa karon ngin pahig ni Magalong nga may 6,921 ang actual contact tracers nga ginhire sa gobyerno kag target sa karon ang masobra 56,000 ka tracers nga maka-intra sa contact tracing retraining program. Ginapaimbestigahan sang 5 ka miyembro sang Kamara ang Octa Research, isa ini ka independent research group nga regular nagapagawa sang projections kag paandam angot sa COVID-19 pandemic. Sa House Resolution 2075 nga gin-file sa Agosto 3, ginahinyo ang House Committee on Good Governance and Public Accountability nga magpatigayon sang pagpangusisa angot sa credentials kag background sang Octa Research. Ang 5 ka mga malida ginalikipanan day Deputy Speaker Bernadette Herrera, Deputy Speaker Christine Singson Nihan, Deputy Speaker Sharon Garin, Deputy Minority Leader Stella Luz Kimbo, kag Representative Jesus Bong Suntay. Luyang may baluan sang 5 ka mamalida ang qualifications, research methodologies, partnerships kag komposisyon sang grupo. Mahimo naman nga pagakuhaon sa ginaduso nga Bayanihan 3 Law ang pondong kinanglanon sa Special Risk Allowance kag Hazard Pay sa mga health workers tubtob katapusan sang tuig. Sunod kay Health Undersecretary Leopoldo Vega, ginakinanglan nila sang pondo gikan sa Bayanihan 3 measure para sa benefits compensation subong man equipment sang mga health workers. Ning sabat ni Vega amot sa pamangkot ni Marikina Representative Stella Kimbo, may angot sa kinanglan nga pandemic response sa Department of Health sa idalom sang Bayanihan 3. Igalukar naman para sa mga pulis kag militar ang 415 milyon o 415 mil ka doses ang AstraZeneca nga donasyon sa United Kingdom. Ginhimo ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang palayag matapos ginpamangkot sa congressional hearing ni Congresswoman Estrelita Swansing kun bala bakunahan ang mga pulis nga ginapahamtang sa checkpoint sa panahon sang enhanced community quarantine. Sunod kay Galvez sa 415 mil ka doses, ihatag ang 200 mil sa kada gin-deploy nga AFP kag PNP. Duha pa ni Galvez ipanagtag ang bakuna sa kada reyon. Ang nasambit nga bakuna nag-abot sa Manila sadtong Lunes nga adlaw. Gina-discourage naman sa PNP ang grupo sa mga tao nga kontra sa vaccination ug anti-vaxxers sa pagpatigan sang mass protest tungod sa pamawag sang COVID-19. Sa statement, ginpahayag ng PNP Chief General Guillermo Arizar nga may pila ka netizens ang ginreport angon sa social media mobilization sang anti-vaxxers nga plano magpatigayon sang rally batok sa vaccination program sang gobyerno. Sunod sa PNP Chief, ginarespeto sang hanay ang freedom of expression kag desisyon sang pila ka tawo nga magpamalibad nga magpabakuna, apang ginpangabay sini nga hindi maghimo sa matika nga mabutang sa nang alang ang kaayong lawas sang publiko. Ginpahayag naman ni Defense Secretary Delphine Lorenzana nga suportado sa iyang departamento ang inaduso nga addendum sa original nga Philippine-US Visiting Forces Agreement nga pwede makonvict ang American soldier kung nakahimo sang krimen sa idalom sa kustudiya sa Pilipinas. Suno kay Lorenzana, ang nasabit nga provision suportado man sang Presidential Commission para sa VFA. Sa karon gina-review sang Office of the President ang dokumento. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag naman ni Anay Senator Ferdinand Marcos Jr. nga magapapili ini presidente sa 2022 kung mayara sa nagakaigo suporta. Hiningin pala ni Marcos ang ipamangkot kung anong rason nga magduso siya nga magpapili nga presidente. Nagapakita sa pila ka pre-election surveys nga ang Anay Senador ang nagapangaduha sa posible presidential bets. Sunod kay Marcos, dapat man lang taon kung matuon nga mataas ang rating sa survey pag naman sa pag-istorya sa mga local leaders. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 29. Kag sa ato naman
Standby na sa Action Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Action Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo news team. Aksyon, Eden Abos. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,